si Jesus gid nagsiling. Parte sina ginapabangkot niya ang mga tao, sa imo sinugid bala ako. Kag dason ang gambal sa iya kamatayon kag pagkabanhaw. Para sa imo sinugid ako. Liwat na sinsurar niya. No, ang mga tao ay mga disipulo, ang mga gitutunan niya, sinugid bala ako para sa inyo. Dason ginasiling niya dason, masin niya ang iya nga kamatayon kag pagkabanhaw. Iya ginasiling dason. Kay kung ginakilala mo gid siya, mga utod, hindi ka gid madlok nga magbiya sa sining kalibutan. Kay man nga, mabalaan mo kung kilala mo si Jesus, ang iya pangako, ang tanan nga gintagna niya, iya gid ginhimo. Bisan pa ang iya nga kabuhi gintagna, iya nga mapatay siya, kag mabanhaw, ginhimo niya.